the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako-dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic Church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas ang sini nga hilampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubran ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang cortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamaslo para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Kaligad sa oras nga, alas 4 sa aga. May nga
Pilipinas, maayong aga Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato nga palatuntunan, drigid lamang sa Bombo Report sa First Edition. Subong Biyernes na kita sa karon nga adlaw banwa, petsa 7 kita sa bulan sa Oktubre tuig 2022. Kag sa gihapon, ako ang inyong alagad, Bombo Ann Sindol Sorilia. Updi naman ninyo kami no tubtobla sa isang takna, subong iyang aga sa pagdulong sa inyo sa pinakamariga panguna. Mga mainit o balita local, national, kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patagsing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyo subong nga aga ang atong mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man at mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. Sa ano bala pinakamarikang pangunang mga balita ato niya nga tutukan sa subong iyang aga. Mga top stories of the day nga ato niya nga diskusyonan. Pilaya ka marikang pangunang mga balita ato niya pagkahatagan sa pagtamod ha. Subong sining Biyernes naman nga edisyon sang ato niya nga palatuntunan sa liwat pet sa 7 kita sa bulan sang Oktubre. Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag para sa ato niya nga Bombo Radio Christmas Countdown. 79 days to go before Christmas. Grabe no, amo na kadasi ang ato niya nga mga inadlaw. It's 79 days to go. Antes iya mga kabinan ang adlaw sang Paskwa. Sige, so sa ato niya nga mga kabombo, ano mga top stories of the day nga ato niya nga tutukan, ato niya nga diskusyonan sa subong iya nga aga. Mauna kita sa mga regapangunang mga balita local kahapon, no? Ining encounter sa Barangay Carabalan, siyudad sang Himamaylan, diriya sa aton sa may probinsya sang Negros Occidental. Grabe no? Ining encounter nga ini sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo ti subong still gina-validate pagid kaya may una na to nga mga na-report nga mga nagkalamatay nga duha to ka mga minor di edad, pero sa mga kauturan naton kag sa aton niya nga mga kabombo sa hambal naman iya sa Filipino Army wala sang patay, pero kadamo sa nag-evacuate siguro naton no ang pinaka-latest diri kay ining mga pumuluyo ho kati grabe sige panglinok panay mo mga pumuluyo ti ginagwa na gid sa ila sining nga lugar no sa may sitio Sigang no kag kalipi iping nga mga sitios dira no nga kag subong man ti amo ni ang hibaloon naton sa karon ang pinaka-latest update sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo kag subong man sa dugang pa nga mga balita local diri sa aton sa may siyudad sa Bacolod, Day 7 sa Mascara Festival. Ikapito ng adlaw sa karon kamusta na ikapito nga adlaw ang mga latest nato niya nga mga development sa masunod nga semana. Panaad sa Negros na, no? Or rather, panaad sa Negros. Ang sa Panaad Parking Stadium magabukas para sa Mascara Festival, no? Kay ma-join ang probinsya sa Mascara Festival. That's from October 10 to 16. Sige. Kaga sa mga balita, pungsud nun sa kadamo. Naging nga mga jobless nga mga Filipinos, no? Butang balon bla, wala trabaho. Naglabot sa 2.68 million sang Agosto, no? Amo nga report subong. So sa gihapon, no? Amo ning mga wala iya sang trabaho nga mga Filipinos, no? That is why ang 66% kid nga mga Pinoyo gusto nga masaba ano ni gitawag makagihog gid ring gobyerno sa issue kaangot sa inflation kay sa survey sa ato niya nga mga kauturan.
no? Sa kataas ka mahal na gid sa aton iyang mga pangunang mga balakon mo tumulang report naton kahapon nga sa merkado sus mga Bombay, ahos, kamatis, tanan kamalahal na gid. Kag subong man sa mga kabombo naton ang pila pa iya ka mga pangunang nga mga balita pungsod noon, kontrata para sa pinakadako nga railway line sa pungsod, ginpermahan na. Balita nagikan sa luwasang pungsod, patay sa mass shooting sa Thailand. May mga mass shooting man to, naglabot na iya sa 38. Kaya mga oil exporting countries, no? So mabuhi ni sila sang ginapa-export nila iyang produktong petrolyo. Ang impact pag sinasaton sus mahal naman, no? Kay damong demand, kulang naman sang supply. Sige. So initanan ha ang aton iyang diskusyonan sa subong iyang aga. Trigid lamang sa aton iya palatuntunan sa Bombo Reports First Edition. Sa subong iyang aga sa mga kabombo naton, kamustahon nato ang ato niya nga sitwasyon sa siyudad sa Bacolod. Dapat ko na gani kay na Day 7. Ikapito nga adlaw sa Mascara Festival 2022. Ikapito ini nga adlaw. So, until pa ini sa October 23. Ining masadya iya nga pagpatigayon sang Mascara Festival. Ang ato lang ginadriyati sadya, no? Way lang niya sang may mahalitan, way lang niya sang kunano nga mga insidente, kaya ang pinakatinutuyo sang festival para mag-enjoy ang tanan, para man maka-income ang halos kalabanan naton yung mga kauturan, no? Nga gakalipay syempre sa tiun iya sa Mascara Festival. Okay, so kamustahon naton this morning ang aton iyang sitwasyon sa palibot sa siyudad sa Bacolod. Sa mga kauturan naton ho gapareser aga pa, no? Subong iyang aga ga monitor na sa 630 kHz sa inyo diratag sa iya ka mga radio dial or nagaupod sa aton iya mga kabiyanan sa Facebook. Sa Facebook Live sa Bombo Radyo Bacolod, nagaupod man sa aton iya sa may YouTube channel naton sa Bombo Radyo Bacolod. Hello, kaway-kaway sa inyo dira. Mga kauturan ta, hambal ta na diri sa may syudad sa Bacolod, sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, sa bugos nga Western Visayas or bugos man nga pungsod Pilipinas. Kutob sa malabutan ha, sang aton iya nga signal, no? So, especially mga OFWs man naton, no? Ara dira sa luwasang pungsod or mga kauturan naton nga mga residente na gid sa luwasang pungsod blaya nga syempre gusto mangin updated man kamusta ang sitwasyon, no? Anong nagkakalanabo diri sa aton sa may pungsod Pilipinas. So amo ina, no? That's why nga naga-monitor gid ni iban manog tulog na, iban ti tungang gabi, iban dito aga adlaw, no, sa oras, pero ga-monitor sa aton, especially kahapon, no, grabe man ang natabo sa Karabalan the other day pagid sang Teacher's Day. Ato kita dito sa Himamaylan kay particularly sa sininga barangay sa may eskwelahan dira iya mga kabiyanan Kasipungan Elementary School, no? Ang sitio sigang, mga sitio Kasipungan, sigang, no, tuluparay lang na. Ti kalayo-layo na nga lugar, halin sa proper, magplite kahabal-habal pakadto na dito 200 pesos. Kabudlay-budlay sang alagyan, no? Tina mga teachers to kag mga estudyante, no, kita is Bombo Radyo, nakatigayon kita yang maghatag sang supplies o pod man aton iyang mga sponsors ang Coast Guard, no, naghatag sa mga school supplies kag mga staffs abi mga goods. Sus pagkasunod adlaw kay bukid gid didto yang lugar, encounter na, no? Sugat anaya ang puwersa sang ginaligar katapos sa NPA kag ang aton iyang Philippine Army, mga soldado ta, no? Una to parte mga nagagawa iyang mga information sa mga connections naton didto yati. Una, may mga 18 patay, may 2 kapatay ng mga kabataan, but it was denied by the Philippine Army nga wala kuno patay. So ano ginaman ang kamakaturan? Kita nyo man na sa video ang evacuation, no? In fairness man sa Himamaylan. Kadami sa evacuation center. Lain gid man kung may evacuation center, no? Kay may kantuan gid mga kauturan naton. Kaangay blas ni way man ang ginapangayo ning sahi iya sang
mga encounter kangay sini pero may iyara kagin nga evacuitan bla or bakwitan kung sa aton pa ng kadtuan ng mga pumuluyo naton. So maayo gid no, at least natagan man to sila, nakakaon sila ang mga residente no, ahay ti ano gid man bala, ano gid man na matuod dire no, may patay wala ginatago-tago ta or wala man aton dire syempre way ta ginapangamuyo nga may patay pero ipagwa lang kung anong kamatuoran sa publiko. Okay, so kamustahon tanay ato diya nga sitwasyon sa palibot sa siyudad sa Bacolod sa piyak nga linya si Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, good morning. Yes, Bomboan, good morning. So ikapito na nga adlaw no sa Mascara Festival diri sa syudad sa Bacolod, Bomboan. So everyday lain ang makita naton na Bomboan no. So live kita diri sa may area sa public plaza. Subong Bomboan ti mambal na naton nga nagatinlo na ang palibot diri. I think aton sini nga mga street cleaners sa aga pagidya no panilo diri sa palibot sa public plaza Bomboan kag madamo naman sa mga PUJ nga pakagto pa karino nagligad Bomboan diri nga area o kon ang diri nga baligyaan do hasta ini sila magkaagahon jamming o kon enjoy Bomboan. Subong lana naton na abtan diri naton do kalinong Bomboan no. Temprano pa naglinong? Temprano pa naghililimos sa Bomboan no. Basi wala customer, basi karon pa ang customer kay Friday night. Yes, amoged. For sure, Bomboan no. Kagtitungod nga Friday night karon, pati panigurado nga ang ang pagpadulong naman diri sa mga manog lagaw diri sa public plaza at diri gini sila. So ari nga bago lang siniguro mga mapuli Bomboan no, ang naglabay bago lang sa akon sini nga likod Bomboan. So nag-enjoy man ini sila galing kay Bomboan do katemprano gid sila subong himos Bomboan. Wala kita diri may naabtan diri sa may public plaza nga manughimos pa lang no, na timpranuhan gid sila sa paghimos Bomboan. So ikapito na ni nga daw Bombo Carla no. Yes. Ang ato lang gani diri Bombo Carla basta linong lang way isang gamo bala kana may man ang mga street cleaners ta kay ka-alerto sa ila alas 4 pa lang tinlo ng palibot. Yes, amugid Bomboan no, alas 4 pa lang sa kagahon, alas 4:30 sa kagahon ang aton sini nga palibot ano na no, tinlo na Bomboan. Sa mun man ni ang ginahingyo sang tanan no, para at least nga hindi magtingob kag hindi man ini sila maayawan kin sa pagpanilhig Bomboan no, every morning. Kag dapat gid kung maglagaw kita responsable man kita sa pagkaboy sang basura ta, hindi ta lang pagsaligan ng mga street cleaners Bombo Carla. Amugid Bomboan no, kay ti madamo man kita nga mga basurahan ang makita diri sa palibot. So kita na lang mismo kita mahaboy sa aton sini nga mga basura kay ti may mga basurahan man hindi ta na lang pag-isalig kumbaga Bomboan buligay na lang gid sa pagpaninlo kag pagtipon sa mga basura no. I think kung mag-ulan-ulan makita man naton ang epekto Bomboan no, kung magdamol ang ulan makita naton nga gabi naha especially diri sa area no sa downtown no, kung ang padulong sa isa ka mall diri sa syudad sa Bacolod kita naton na Bomboan daw ni daw dagat Bomboan. So kabay pa nga magbuligay na lang kita para at least nga hindi kita maka-experience sa pagbaha diri sa syudad sa Bacolod Bomboan. Amo gani man. Pero Bombo Carla kadto tablanay sa Himamaylan. Sa may dito kay hambal ko na gani naghalin kita sang 5 pagka 6 may encounter ba. No, pero kay gid ka remote na gid dito nga lugar kumbaga to ka NPA infested area na gid mga sitio kasipungan or sitio sigang gali Bombo Carla. Yes, Bombo so hindi magnubo sa 300 ka mga individual kag 80 ka pamilya ang yara sa Regional Evacuation Center Bomboan sa may Barangay 3 Himamaylan City matapos ang kingkwentro sa tunga sang 19th Infantry Battalion sang Philippine Army kag makatapos sa New People's Army sa Sitio Sigang Barangay Carabalan Himamaylan City kahapon Bomboan. Una nga gindala sa Barangay Hall sa Barangay Carabalan ang mga evacuees nga gikan sa Sitio Sigang matapos nga ang nagluntad nga encounter agud ma-clear na ang area Bomboan. So sa interview nato no kay punong barangay Mildred Tetular
hindi magdubo sa 80 ka mga pamilya kag 330 ka mga pumuluyo ini sila nagikan ini sa sitio Sigang kag sitio Midel ang ila sini nga na record nga yara sa regional evacuation center Bomboan. So magluwas diri mayara sa 296 man ka mga individual nga yara sa evacuation center sang sitio Tunggo, Barangay Kabadyangan. So 32 naman ka mga pamilya kag 136 ka mga individual ang yara sa Karabalan na Gym Bomboan. Sa Barangay Talaban mayara sang 70 ka mga evacuees samtang may 20 ka mga individual nga yara sa sitio Miguel Daycare Center. So 13 ka mga pamilya o kung 59 ka mga individual ang yara sa evacuation center sa Barangay Payaw, Banwas sa Binalbagan. So suno kay titular sa impormasyon nga iya nabaton, wala na sang pamilya o kung individual ang nabilin sa sitio Sigang Bomboan. Ang sunod diri posible nga mas mataas pa ang numero sa mga evacuees bangod nagasulod lamang ang iban nga wala pa nakapalista Bomboan. So may iba naman nga nagmatumato na lamang halin sa ila puloy-an kag nagpadulong sa city proper o kung sa ila sini nga mga himata kag na ini sila nagtinera Bomboan. So sa sitio Midel ang ginlakipan sang 76 ka mga pamilya kag 336 ka populasyon, samtang 450 naman ang populasyon sang sitio Sigang kag 84 ka pamilya. So nagapangayos naman sang pasaylo ang punong barangay sa Pumuluyo sa ila sini nga sitwasyon kag nagpadugyan nga magkalma mga muyo para sa ila sini nga himata kag mga kasapatan nga nabilin didto sa area Bomboan kag hindi nila upod sa may evacuation. So amo ni subong ang mga na-record nga mga pamilya o kung mga individual nga yara subong sa evacuation sa Himamaylan Bomboan. Ti miara didto nga sa Barangay Payaw, Binalbagan. So may man didto nga naka-evacuate Bomboan. Sa lain-lain gali sila nga mga lugar, no? Amo ning madamo-damo sa evacuation gidya sa Himamaylan City proper, pero sambal mo sa Karabalan Gym may atuman gani didto Bombo Carla. Yes, sa Bomboan. So mayara sang 136 didto nga naka-evacuate Bomboan. Oo, which means Bombo Carla, okay gid niya naging pang-evacuate na lang ang tanan para sa safety sang tanan kay anuman ongoing pagidya ang ining inkwentro. So Bomboan ti kagapon no o kun mga alas 6 gabi kagapon sige pa ang nilukpanay Bomboan no. So sa interview naman naton kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, so wala pa sang body count nga na-recover ang mga katapos ang 94th Infantry Battalion sa Philippine Army sa encounter site sa sitio Sigang, Barangay Karabalan, Himamaylan City matapos nagsugod ang enkwentro pasado alas 6 sang aga kagapon Bomboan. So sa interview naton wala ini nakahibalo kundi naghagikan ang mga litrato Bomboan no nga nagalapta sa social media kung sa diin ginaaligar duwa ka mga minor de edad ang miyembro sang hublag ang napatay Bomboan. Susunod kay Pasaporte nakabaton sang report ang 94th Infantry Battalion nagikan sa Pumuluyo nga mayara sang presensya sang mga NPA sa lugar. So nagpatigayon ini sila sang security operation Bomboan agud nga iga-verify ang impormasyon nga nabaton. So kahapon sa aga na enkwentro sa militar ang 20 ka mga armado nga ginapatihan nga katapos sa rebelde ang grupo Bomboan. So nagduda naman ini ang mga inikon sila ang mga kabahin sang Central Negros 2 bangod madamo na sang nagsungka nga mga NPA nga nagikan diri so tinilikdan Bomboan. So madamo magituod no sa mga katapos ang Central Negros 2 kung mga NPA ang nag-surrender sa sa Army Bomboan no. So ang enkwentro ang nagdugay sa 40 minutes. So 40 minutos Bomboan no kag wala sang may nasamaran sa bahin sang tropa Bomboan. So ang na-recover sa encounter site ang mga gamit, pagkaon, mga accessories kag mga personal
nga mga kagamitan bomboan. So apisar nga may mga blood stains, so wala naman ini sila may na-recover nga bangkay o na bangkay nga gikan sa tropa bomboan. So muna yung impormasyon naton nga nakuha kay Brigadier General Inocencio Pasaporte bomboan kagati kagapon muni karon ang aton sini nga iga-follow up pagid bomboan no kung pila ka mga encounter no ang nagaluntad kagapon kag kung ano kalawig ang encounter nga nagluntad kagapon bomboan no kay makita naton alas 5 sang hapon alas 6 sang hapon bomboan no kon gabi nilok panay pagidya bomboan Gani, so okay gidya ang evacuation ahay. Makitaan mo bala Bombo Carla ho, mga kabataan, galinakan. Yes. Kalayo-layo pa sila nga daan Bombo Carla, no? Kundi ang ginpahamtangan, syempre, kay kabudlay i-penetrate dito yung sulod sa Siganggid. So, pila pa ni ka-kilometros ang ilang ginlakat Bombo Carla hasta sila makagwa kag makakadto diri sa barangay Carabalan proper bala Bombo Carla. Amo gid bombo ano, malayo-layo gid ang ila sini nga ginlakat. May mga salakyan manggani nga nagasugat sa ila pero may ara gid sa iban nga nagagwa na lang sa ila sini nga mga tagsa-tagsa ka mga panimalay kag nagagwa na lang pagwa sa dalan bomboan no kay ti makita naton sa may bangga bomboan may mga military naman kita nga naga bantay kag dira naman lang kita mismo hulat kagapo no so pwede naton yung mga impormasyon nga makuha bomboan. Ano ni nga bangga Bombo Carla diri na ni sa Carabalan sa sentro kumbaga sang barangay no? Bomboan ini nga bangga nga ni halina ini sa sitio Sigang no. Oo. May way lang padulong Carabalan bomboan. Oo. Sa proper gid. Kabalo ka mga sitio nga danila mahambal ka Bombo Carla nga tulo paray na sitio Florete, sitio Sigang, sitio ano pagidto, Kasipungan. Pero kung mga lagyo siniya Bombo Carla, amo gid gani makita nato na bomboan no ang bangga bala ano gali pihak kampo. Oo. Ang lapit ya bomboan ang kampo hindi ya mga balay no. So malagyo ang mga panimalay sa palibot bomboan. Ahay, ka mga makaluluoy sa mga residente, mga kaangay sini. Huwag gid niya daog Perde gid niyang tanan, no? Especially ang mga residente ang nagapakalinong belas lugar. Kapigado pangalan sa pangabuhi tapos may mga inkwentro pa kaangay sini. Anyway, Bombo Carla, pamatian naton si Kapitan Mildred Titular. Yes, Bombo. Ang mga evacuees bala halin sa duwa ka sitio Sigang ag sitio Midel ato nasubong sa evacuation center sa Himamaylan City. Sa diin sa amon di nga ginpang record kay ina sa pangwana mon sila dita mga almost 80 families na dito ngindala 80 or above kaya ang iban ka ba nagano na lang nga wala pa silang kapalista tapos sa na-record din amon nga members or taho bali 330. Okay. Amo na bino. Pero mataas man na siya. Kay tungod nga sa amon di dita bala sa amon nga sitio Midel, ang amon na di nga population 336. Ang amon household is 76. Okay. Sa Sigang ang amon nga household is 84. Ang population 450. Okay. So, buti may minabilin pa tayo nga mga residente, kita man. Oo. Kaya ang iban, naglakad yan sila, yung privately, naglakad sila. Wala sila nagagi sa barangay. Kaya ang iban, nagstay sa ilang mga relatives. Okay. Within this barangay proper, sila. Kaya ang iban, naglakad yan, yung salakyan, gindala nila. Para sa motor, tricycle, nagkagto sila sa Himamaylan City. So, ang nalista lang din sa barangay, mo naman 80 ka pamilya? Almost 330. Individual. So anong disposition sa barangay with the coordination sa city sa mga evacuees na tangkap? Ate, okay. Bali nga, ang kuha namon, ginihimo na lang niya. Bali nga, ara dahil ng DSWD, nga sa din ng instruction sila. Nga nami, dalon to tanan nga evacuees. Kay dito, kumplito, dito. Ay tungod galin ang kainang away, dagusugod 5 mo. Tiban naglalain ng paila pamatsyag, tungod wala sila kapamahaw, wala sila kapanyaga, plus nervyos nila. Am na lang gina-convince namon ng mga evacuees nga dito makuan na lang matipon, kay dito ara tanan. May mga kwanto sila, mga aning sa health ba lang mga personnel na nagano sa ilang health status nila. Ay mga nagkagtuto, mga tigulang, mga high bloodon man. Oo. May kabataan, mga sa din, iban nga kabataan kahilinanat na to.
So, may nabilin pag imanto nga mga residente sa duwa ni Kasityo? Oo, sa subong, sa sitio Midel, may tutungagin pakwan na lang namon sila, stifot na lang namon to. Sila Baligin, gin atipan to sila sang ilang nga sitio, daycare worker. Nga sa din, instruction na lang, kahit tungod nga hindi na to sila kagwa, kay dito, gidya ang grabe kung nilinopok. Ang mga tao nagkwan dito, nagtipon sa center, bali daycare center, nadlok na nga maggwa pa dito sa daycare center. Ano pa kadamo to? Sobra ko nung sila 20. Ako ding ina sa daycare teacher. Sa sigang ya? Sa sigang, siling sang ila sitio leader, nga nagnaog na. Wala na to kuno. Wala na to kuno ya. Kamo na ambal nila. So far may ideya ka Kap sa may kay daw ang report no kadamo sing casualty anong hindi ko na i-block ako minto, no? Kay ti kabuhi na naiya mo. Ti hindi na kuya kahatag kung ano gid kay kabudlay. Kay ti iban nga pamati bala maka-mention nga amo ni. May napatay sa amo nga sa sigang bisityo. Ti mga may parinti to sa sigang makulbaan. At least dapat ya magata kami sa statement ya confirm gid lang nga amo gina ang natabo, no? Ay hindi kami nanamian bala nga ini ang among ginatag sa inyo nga mga information bala daw palagpat lang, no? Amo lang nang iniakuan namon. So lastly Kap, anong imo nga mensahe sa mga pumuloy abi sa mga sa sitio Midel ka sa sitio Sigang? Okay. Amo na gani ginambal ko kay na sa ila sang gatimpon di sila nga ti pasensya kita subong sa sitwasyon kay hindi taman nagin ayo o ginapaabot nga matabo na sa aton. Di tungod kay ari na di kinala makalma na lang kita batunon tayo ng sitwasyon. Kay nakita ko si kamo dire nga taga sitio Sigang, sitio Midel. Worry kamo sa mga sapatan nyo. Mga bata ninyo nga atot panabilin nga wala kamo kabalo. Nga kung sa diin nga pangaparinti nyo nakadlagan ang inyong pamilya. Ti pangamuyuan kina mga muyo kita nga aralan sa sakto nga sitwasyon. Amo na lang ang ako ginaayo sa inyo magkalma na lang kita mga muyo kay para nga at least bala hindi na nga kita mismo nga nagawori sa atong mga parinti dito maglain man pamatsyag nga sa din tagaan kung di na sila kay na pagkaon di sa kakaon kay tungod nga glaing di lang nga pamatsyag sang worry sa ilang nabilin kay sa reality bala ang mga pumuluyo bala nagrinambol may madlagan sa piyak may madlagan sa sa piyak amon na nga hindi sila ma-accounted sang ilang nga palis na ilang tatay kay nagdinalagan sila amo ina sa sir ang nagakatabo diri. Kaluoy no Bombo Carla hindi ko may imagine may ara gid sila gali nga pamilya nga nagkalabilin ila bata may ara hindi na nila makita kaluoy no tiyang anxiety mo bala. Meaning napuhag gid sila ya Bombo Carla. Hindi ka mapuhag nga alas 5 sa kagahon nagsugod ng linok panay. Mugid gani Bombo kating iban diri ang nagaubra na iniya Bomboan sa kampo, no? Correct. So amo ni nga wala ini sila nakatiaga pa ini sila yan nagahalin sa ila sini nga mga puluyan. So amo maning rason ko nga ang iban may mga may mga kaupdanan pa sa panibalay nga nabilin dito sa area Bomboan. So amo man ang secure man sang mga kada sitio nga ila sini nga mga pumuluyo safe Bomboan. Nagkumbaga pag linupok na ti tanan nag-alsa na lang gid magdinalagan hindi ka nakbalo kun din nga makado tapos ang sa sitio Sigang do nakapanaog ang tanan pero ang sa sitio ganing isa Midel. Mayara pa to sa daycare center nga hindi sila kagwa to kay kulbaan sila kay galinok panay. Yes, amo gid Bomboan no isang nabaton man naton gani nga video Bomboan nagikan man sa residente dito sa may barangay Karabalan Bomboan hindi talang gid ma-confirm no kung ano ini siya nga sitio. Ti Bomboan nagasinala ini sila way sila kabalo kundi ini sila magapadulong manago na lang ini sila sa ila sini nga balay o kun may ma-evacuate sila ti paano kung magwa sila nagalapit ang nilok panay Bomboan so amo ni ang ginkulbaan o kung ginakurdab sang mga pumuluyo Bomboan. Nervyoson kagid sakto nang hambal ni Kap way ka pakakaon way ka panyaga way ka pamahaw panyaga
Plus masamuan pagid sang nervyos mo. Yes. Plus pa nga kung ang imo isa ka miyembro sa pamilya dira wala. So budlay-budlay man nga sitwasyon. Grabe gid ang halit nga tuga man sang insurhensya no. Why gid sang daog diri tanando ka pierde lang gid gin-displace mong mga tawo nga Bombo Carla witness kita kung ano kapigadong sitwasyon because na feature na naton dira ang mga kabataan nga haluson gani maka high school tungod kalayo-layo sa ilang lugar, hindi ka panaog sa dalom, hindi maka-high school, pigado, do halos makakaon sa tuod-tuod lang Bombo Carla, tapos ginpuhag nyo pagid sa ilinaway nyo wala pulos, Bombo Carla? Amogid na Bomboan, no? Ti makaluluoy ang mga kabataan na makitaan ganin nato na Bomboan, do halos tanan mga ang mga kabataan nag-age 1 or 2 years old to 3 years old. Ara sa video naton bla Bombo Carla, gambal ka pa ining amay bla, tapos may ginakugos siya nga isa niya kabata, may nagatinapid sa iya nga mga kabataan, no? Kasi subo iya sang ilay nga sitwasyon, no? Nga because ang sining ilinaway, no? Yes. So, kaluluoy, gid ti atuyad, ang isa pa gid atong nabilin to sa Sitio Midel, kaluoy pag ito kaya balikap may more or less 20 latok bilog ti ano tong ila kalanon no kung hindi sila kagwa budlay-budlay ila sitwasyon Bombo Carla just bla imaginon mo ti iniya do kabay pa nga matapos na ning linok panay kagang isa pagid naton ka punto Bombo Carla isa pagid nga ipagwa naton kung may matuod man gid nga may patay because dinto yung nagalin tong debla may una nga nagwa nga daan nga mga pictures to nga duwak mga pamatanon to kay ang report ganito sa Dababaw to may 18 ko patay pero ti ambal sa Philippine Army wala patay Bombo Carla amo gid gani Bombo ano so amo ning aton sining hibaloon gid Bomboan kay ti sa impormasyon naton nga nakuha sa 1914 Infantry Battalion sa katapos ng Army, blood stains ng gid ang ila sini nga nakita na Bomboan. So base bala kung may sabutahe o kung na, diba mo nang hibaloon naton Bomboan, no? Kung ano gid ang kamaturan kay ti napuhag, no? Way labot nga napuhag ang pumuluyo didto pati ang mga pamati sa mga balita Bomboan gawori man ini sila kay may pamilya man ini sila nangyara dito Bomboan kung maklear na ang area Bomboan pwede naman makabalik ang mga pumuluyo nga nag-evacuate pero mas maayo gid nga siguraduhon gid ang area danay Bomboan. Okay, sige. Bombo Carla, salamat gid. Bomboan na mo'y nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carla may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent for all #1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor sa unang hugnad sa balita gindulon sa aton subong yangaga. Makaluluoy gid no ining natabo bala sa Barangay Carabalan, Sitio Sigang, Sitio Midel no kun sa diin nagkalapuhag, nag-evacuate ang tanan no nga mga residente tungod di sang encounter no sa tunga sang 94th Infantry Battalion kag sa mga katapo iya sang NPA o New People's Army no sa Sitio Sigang, Barangay Carabalan, Himamaylan City kahapon na siya. So hindi kay mo ya magkalapuhag nga alas 5 sang aga sus naglinok panay sa social media kadamo sa naga-circulate kag una na dito nagwonder kita may ara to mga pictures pictures actually sang duha ka mga pamatanon nga ginambal to sa piyak to nga sa NPA nga napatay sa encounter. Tapos there was this report man nga nagambal 18 nang patay amo ni. Pero sang gin-confirm ni sa Philippine Army wala. Ti maayo gidya kun wala gidya patay. Ikiway taman ginapangamuyo ang patay. Pero kun mayara man gid ti dapat hindi talang niya pagtago-tagoon, no? Or hinabunan ta kay grabe. Gina-imagine tabla ang sitwasyon dito nga hambal ni Cap punong barangay Mildred titular manya may atoto sa Sitio Midel nga ang hambal sang daycare worker may mga biyante pato ka mga individual wala nagwa to sa daycare center kay ginakulbaan sila ti kun ara pagid sila na didto ya imaginabla anong ila kaunon ang lugar na didto puwerte kapigado gid makahambal kitas na because sang tinalikdan nga Domingo gin feature nato ning mga kabataan
ngayara sa nagapauli sa Sigang, Sitio Middle, kay Tuluparay lang, Sitio Florete, no? Dira sa may barangay Carabalan, Himamaylan City, Negros Occidental. Gin-feature nato ni sila kay isa ka manunudlo dito, nagpalabot sa mensahe sa aton Dres Bombo Radyo nga kung ano kapigado sang sitwasyon sang mga kabataan or sang pamilya nga ara dito. Yang ilang mga estudyante ahay gabalon mais, no, nga gintigang mga musina or kamutik kahoy, wala sudan, gauga ang sudan, amo ginakapigadong ilang nga sitwasyon. Kag sa interview naton sila, duha luson ni sila gani makagraduar elementary kay maski dira sa Kasipungan Elementary School layo pa nang ilalakton Bombo Anthony halin sa barangay sa eskwelahan mahalin abis la sa ila barangay sa Sitio Sigang or Sitio Middle or Sitio Florete lakton pa na nila pakadto sa ila eskwelahan dira sa Sitio sa Kasipungan Elementary School. And then, budlayan, pagid sila yung mag-high school, tungod ang high school, diri na sa Dalom, dreho, sa Carabalan. Oo. So, budlayan, pagid sila yung mag-high school. Amo na kapigado ang sitwasyon dito. Plus, amo pa niyo, magkalapuhag pati sila, tungod sa wala pulos ni nga insurhensya, grabe ka hasol. Sang tinalikdan sa October 5, Teacher's Day, no, ang Bombo Radyo because to sang sitwasyon nila dito sa mga residente to naghatag pinaagi sa bombo mga nagbulig ng mga stakeholders naghatag to supplies, school supplies kalipay sa mga kabataan haluson makabakal papel lapis kay kapigado gid kaayo no canned goods kita mo mga kabataan mga gagmay pa kay inablang sa grade 6 gamay-gamay tungod undernourished or kulang bala sa pagkaon. So, kapigado, gidaya sang sitwasyon. So, amo the following day, pagka October 6, kagahon pa lang may nililinok panay na ahay, ti makaluluoy, no? Dayon, ang masubo, dira, ang hindi pa mayara, pagidya nga mga pamilya, nga hindi tanan nila, yung nga miyembro sang pamilya, nakaupod sa evacuation. Tiyan mo nang hambal ni Kap, bala, wala ka nakapamaha, wala ka pakapanyaga, plus may nabilin ka pa itong miyembro ng pamilya, grabing anxiety attack mo, ang imo nga kakulba, do hindi ka na makakaon. So, we are praying, matapos na ang linok panay, bao maluoy man ka mo, no? Especially sa mga utod bala naton sa New People's Army. Ang ining kausa naton, with all due respect, tanawa bala. Budlay-budlay gidya nga may mga panindugan ka mo pero ina balang asasan o kay wala man gyapon padaog ina. Kung sa tutuod lang nga sugilanon ang leader nyo gani no sang NPA ti atutuya sa luwas sang pungsod. Why di siya yayagani ya? Tiga pa aircon to siya nagapakasarap to siya well kamo, that's why damo pa na nagabalik sa sabak sang gobyerno because ma-realize nga anong sagi tadri pala panago sa bukid, pakig-away, mamatay mang inkwentro, soldado, mga kabataan amo man yang sunod-sunod sa aton or hindi kita makapauli sa aton panimalay, no? Ginagut man ang kabataan mo, hindi kay eskwela kabataan mo, tungod lang sinang kausa nga ina, kumbaga madaog ka sa kausa mo nga ina, no? Deprive mo ang pamilya mo sang sitwasyon nga maayo nga makaeskwela, mga kabataan mo, wala ka gid padaog. Tapos sa masubo dira, kundi may nag-circulate pa to nga mga litrato tong patay to, tapos gin-deny man, di sa lamharon nga edad, sining mga kabataan bla nga gaupod na sa hublag, kung tani yati, kung magninguha sa yung tsakto, maka-eskwela, makatulo ti bawas, kumbaga blawa ay daya pa daog. Pero may tagin na gani, madumduman ang ginambal ni late Governor Joseph Marañon. Alfredo Marañon Jr., former governor. Niya, kung mag-haylo, ang gobyerno nag-haylo na sang balik sabak sa gobyerno ng mga NPA. Yan, man nga sa bukid, dyan wala to yung ice cream.
No? Abi pa naog diri sa patag kag mga buhi sa insakto, which is kung sa tuod man nga sitwasyon, no? Tuod man, mano ka tuyas bukid, ano kasagito ka pulo panago? Kung dito nakamuya bilog niyo kinabuhi, bataan mo ganiti do haloson makakaon tinapay. Tuod gid na because nga amuning mga eksperyensya nga gina-share sa mga utod lang naton nga nakagitos bukid. Kundi hindi lang sila nagapakasaylo, ang kabataan nila do haluson makakaon tinapay, do hindi gani kakilala ice cream, do mga amo sina bala. So i-deprive mo na, tungod lang sinang kausa nga ina. Nga sa tuod lang ang inyong nga leader, sagi lang kamo brainwash, pero gapakasarap to siya sa luwas sang pungsod. Di ka mo gidya pierde. Plus ini pa, kung may encounter, hindi lang gid kamuya pierde, mahasol mo pa ang mga residente man sa lugar nga magkala displace. No? Ang mabatsagan nila nga anxiety, syempre paminsaro na nila. Dire, ginapakaon ka mo sa evacuation, pero panimalayin nyo naman to. No? Amo na pero may ginapanumduman to, ang balikap dito. Lalo mga presidente ka panumduman ng ila kasapatan, ng ila balay, basi pagbalik nila, wala gidya padaog niya. No? Ang ining inkwentro nga ni, why gidya padaog. No? Tanan tadi perde. Amo na bla, kita nga mga Pilipino, kita man lang mabinutungay padalom. Abi mo, nagdaog ka na sa kausa mo, galiti, filo mo man ng Pilipino man. No? Amo na niya sa kamahal sa mga balaklon, sa kamahal sang tanan, madugang pagid ni. Ti amo man na bla, di rin man nagapakita nga ang insurhensya, gahambal man ang militar nga, okay na ni, ano na ni, pero totoo, darapas lagyapon no? May pwersa pas layagyapon. Ay, no, doka damo nagidya sang hindi maayo nga mga hitabo diri sa aton diri pungsod Pilipinas. Ti kabay pa ang aton ginapangamuyuan diri mauntat na ning linok panay ang mga residente makabalik na sa ila sini nga lugar nga maski apisar sa kapigado sang pangabuhi ate makapadayon sila sang ila matagadlaw nga hilikoton do ka inablang kisa sa video naton sa bombo, inablang ay amay galukdos ang bata ya, gatabi ng iba niyang mga kabataan, may ginauyatan pa, amo na bla kasubo sang ila iya mga kaminan nga sitwasyon. No? 14 minutos na nakaligad sa oras nga alas 5 sa aga, mapos kita iya mga kaminan for a while, pagbalik sang ang isa ka sitio sitio Medel. May kilala ko ang iyang Medel. Oo. Imo guro to sitio Medel ay. Pati joke lang ta pero kabudlay gid ni sang sitwasyon nila subong no sa aton iyang mga kautran kag sa aton iyang mga kabombo dito sa Sitio Sigang, Sitio Medel, no? Sa may barangay Carabalan, Syudad sang Himamaylan. That's why hambal ko, ginapangamuyuan ta na sila. Matapos na. Kay why giniya padaog? Why sa may madaog? Sining inkwentro nga ini. Mapos kita for a while pagbalik sa aton nga panatuntunan dugang pagig niya tupiko. Aton nga diskusyonan. Dahil kita, standby! Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa siyudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898
wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang magkakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kafe. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa Katuntunan, drigid lamang sa Bombo Report sa first edition kag padayon ninyo nga kaupod sa subong iyang aga Bombo an Sindol Sorilia. Sige, balikan nato ng patrol si Bombo Carla May Defensor sa dugang pangabalita madulong sa aton subong iyang aga sa subong no sa mga kauturan naton nga aga pa ni nagamalataho, aga pa nagabulugtaw nagaparisa na temprano, pabugtaw na bangon na or may mga utod kita nga ti Friday subong basta do medyo kapoy na kita aga pa no, dapat mabangon na ta, especially mga utod naton nga kinanglan magtrabaho, magkayod na aga pa or temprano pa. Sige ha, so sariwat bugtaw na bangon na 24 minutos nang nagkarigad sa oras nga alas 5 saga. Balikan nato ng patrol si Bombo Carla May Defensor para sa dugang report madulong sa aton subong iyang agadri sa aton iyang palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Dugay-dugay yari naman aton mga sister stations Bombo Radio Western Visayas para sa aton iyang pagpatigayon sang region-wide tie-up sa subong iyang aga. Okay? Checkeron naton ang patrol sa dugang pang report. So manang hambal naton ha. Ang mga kapulisan naton ti ang augmentation naton ti ara na gid in place na gid tanan para sa aton iyang pagpatigayon sa Mascara Festival, no? Hambal talaga ni J7 ikapito na ni nga adlaw subong. Kamusta? Duway pa man may nagmaoy, no? Way pa man may naluputan sa mga karsel or sa mga police stations, wala pa man ti amo ng Mayo. Basta linong lang gid ang aton festival, why problema, party lang ta, kaon-kaon, no? Sadya-sadya, ma-enjoy, why lang niya maoy-maoy, no? Bombo Carla, sa dugang report, please go ahead. Yes, Bombo An. So, isa ka babae dakop sa patigay nga bypass operation sa nga Police Station 8 sa may Ramilo Village, Barangay Tanggo, Bacolod City, Negros Occidental. Kag ang suspesado diri amo ang kilala kay Maria Glosita Gilaran. Maria Glosita Gilaran, 53 anyos, residente sa nasambit nga lugar. Nakuhaan ini siya sa isa ka o tatlo ka elongated plastic sachets ng suspected shabu. Kag isa ka elongated transparent plastic sachet sa suspected shabu amo ini ang buy bust item. Nakuhaan man ini siya sang 5 ka big hit seal transparent plastic sachet sa suspected shabu. Kag mayara sang 500 peso bill amo ini ang buy bust money. Bomboan ang kabugaton sa nakuha nga suspected shabu nagabug 27 grams kag nagabalor 183,600 pesos. So subong yari na ini siya sa kustudiya sa Police Station 8 for proper disposition. Samtang nagpatigayon man sa buy-bust operation ang katapos ng kapulisan sa Silay City Police Station sa Zone 3 Barangay Mambulak, Silay City. Duwa diri ka suspetsado ang nadakpan amo ang gikilala kanday Nelson Baldonasa, 52 anyos, Cristina Aventura, 48 anyos, sa ginisilatanan, residente sa Zone 3, Barangay Mambulak, Silay City, Negros Occidental. Nakuhaan ini si Nelson Baldonas, Baldonasa, sa tatlo ka big hit transparent plastic sachet sa suspected shabu. Kag nakuhaan ini siya sa 9 pieces elongated heat seal transparent plastic sachet sa suspected shabu. Amo ini ang buy bust item nga nakuha kay Nelson Baldonasa Bomboan. Kag nakuhaan sang nakakuha man sang isa ka small heat seal transparent plastic sachet sang suspected shabu. Mayara sang 1,100 nga buy bust money kag mayara pagid sa ibang pagid nga mga drug non-drug items. Bomboan ang kabugaton so nakuha nga suspected shabu nagabugat 16 grams kag nagabalor ini 128,000 pesos. Ang mga suspetsado yara na sa kustudiya sa police station sa Silay City, Bomboan.
Bombo Carla, no? Antes ka mag-extro ti aton sitwasyon subong hambal ta na gani kay na ikapito nga adlaw sa Mascara Festival. Okay gid why sang reported nga nagmaoy nga naghigda anay sa police station, no? Bombo Carla do kanami man subong kay ti manog tapos ng isa ka semana Bombo Carla. Yes, Bombo, so far wala pa kita may nabaton nga mga impormasyon, no, regarding ni sa mga nadagdagan na Bomboan. So amo ni nga itong gina-follow up sa mga kapulisan nato, no, mas may mga na hinubog Bomboan. So far kung dako manggeda do wala manggeda sa subong Bomboan. So at least, no, mayo gid kag alerto ang mga kapulisan naton in place na ang aton mga augmentation, Bombo Carla. Yes, Bomboan, no? So mangyara na sang augmentation nga gikan sa PRO6 Bomboan, no? Ang nga mga kapulisan Bomboan. Sa muning ibalo naton sa katapusan nga BCPO kung pila ka mga kapulisan ang nag-augment diri sa Bacolod City Bomboan. Yes, no. So masako-sako ng tanan, no. Aga pang mga jeepo gabiyahe na. So okay gid ang aton sitwasyon. Importante kalangitan ta, hindi magalumon subong Bombo Carla. Timambal ta gid Bomboan nga magulugal-o yes, so ma-expect kita basi may ulan. Expect ta Bomboan kay do mabulubog at ang ating sinisubong kalangitan Bomboan. Alright, sige. Salamat gid Bombo Carla. Bomboan na mo yung nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carla may defense para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent patrol number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Salamat sa kay Bombo Carla, may defensor sa dugang iyang report pedulong sa aton gindulong sa aton subong iyang aga. So kay actually damo na excited sa Mascara Festival, iba naton yung mga kauturan gani nag book gid mapauli mga balikbayans or mga utod naton sa luwas ng pungsod kay trabaho kay ito ka first time naman niya after the pandemic maka-enjoy naman mula na yung aton pinakapunto, no, enjoyment para sa Mascara Festival why nang maoy kada no, kung gusto mo, makakaon ka, ba gusto ka lang din ka makanto, may government center, may plaza, may sa Baywalk to. Sa next week, gani, ma-open naman yung panaad. Nga ma-join ng panaad para sa Mascara Festival. So, mga kiosko, magabulukas man. So, why na yung problema, no? Ang importante, safe yung tanan. Tapos, sa mga kapulisan naton, alerto, no? Why sang duro yung gamo, no? Sining sining selebrasyon naton sa Mascara Festival. Kaya muna ganing tuyo nga nag-celebrate kita sa Mascara Festival para nga maka-enjoy kita at the same time may kita man ang mga kauturan naton, no, mga ginatawag naton lang mga remedyo general, mga manugbalot, manugmani, gabalubaligya dira sa higad, no, at least maka-ulo income damo tao ang mga drivers ta, no, ekonomiya tabla do ka magnami bla. So amo man gid nang pinakatinutuyo ya sang festival, mag-enjoy kita, no, hindi nga magminaoy kamudra or ang ibandra careful lang gid kita, no, inablang basi mas snatch ka pailayo lang or masabnitan ka dra wallet kay bandaan amo naman lang ng ginabantayan man, mga bantay sa lakay man. But you have to be very careful. Careful kay nga, may pulis ha. Basi nga, imbes malipay kay mga wat ka, basi ato kaya maghilibion sa presuhan. Amo na siya. So, kasadya, no, sining pagpatigyan natin sa Mascara Festival. Yari na ato mga sister stations, Bombo Radyo, Western Visayas. Welcome and good morning. Siyempre, damo naman sa mga palusot-lusot. Okay. Sige. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 31 minutos, makaligad ang 5 sa aga. Shakiron tanay ang linya sa aton nga mga sister stations ang Bombo Radio Bacolod, Rojas, kag Kalibo. Una kita, welcome and good morning Bacolod. Welcome kag mayong aga gid sa imo Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas.
Sa mga balita namon direya sa may syudad sa Bacolod kay sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental, ti masubo-subo gid ni kay hindi ni si karon magnubo sa 300 ka mga individual o 80 ka pamilya ang yara sa Regional Evacuation Center sa Barangay 3 Himamaylan City matapos ang engkwentro sa tunga sang 94th Infantry Battalion sang Philippine Army kag mga katapos ang New People's Army sa Sitio Sigang, Barangay Carabalan, Himamaylan City kahapon. Kay ti una na gindala sa barangay hall sang Barangay Carabalan ng mga evacuees nagikan sa Sitio Sigang matapos nga nagluntad ning engkwentro sa kag-agod nga ti maklear tong area. So ang hambal gani sa amon dris Bombo Radio, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas ni punong barangay Mildred titular sa interview naton te 80 ka pamilya kag te amo gini mga 330 ka individuals gindala na sa evacuation center. Magluwas diri mayara pa sang 296 man ka individual nga yara sa evacuation center sa Sitio Tonggo sa may barangay Kabadjangan. Tapos mayara pa gito 32 ka pamilya kag mga more or less mga 136 ka mga individual ang yara sa Carabalan Gym. Halos tanan gid actually nag-evacuate. Ang masubo lang may nabilin dito sa area mga 20 ka individual nga yara sa Sitio Midel Daycare Center. Wala sila nakagwa kay ginakulbaan sila Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa sini iya nga engkwentro. Di makaluluoy nga danang sitwasyon sa mga residente kay ti far-flung na gid nga mga sityos, barangay Barangay Carabalan, mga sityos tuman kalagyo, no? Actually, before ni Bala natabo, na-feature man ni namon gani diri sa Good Morning Philippines ang sitwasyon sa mga kabataan, especially sa World Teachers Day sa October 5 kay haluson ni sila Bombolinsi maka-eskwela kay kalayo sang eskwelahan kapigado sang sitwasyon tapos ginpuhag pa ni sila subong sang sang ining waipulos ning insurhensya ning engkwentro nga initi subong ang anxiety nila anang nila kakulba nila puwerte kay nga may mga yara pa nga pamilya nga may mga nagkalabilin tuslaya nga mga miyembro man sang ilas nga pamilya kay napuhag sila mo 5 sang aga kahapon nagsugod na ang linok panay. Ang isa pa gid Bombo Lindsay kay kahapon ang information sa area may ara gambal 18 patay. Tapos may ara nga nagwa nga may duha ka patay nga sa side blast sang NPA ginambal NPA mga minors. Pero sa hambal diri sang 94th Infantry Battalion sang Philippine Army diri sa amon sa Negros ti wala man patay. So amo pa nang hindi mahibaluan subong. Pero sa pihak nga bahin tungod sini ang LGU no ang Himamaylan City ang alkalde si Mayor Raymond Tongson nagdeklarar na ya sang suspension sang klase sang tanan nga mga eskwelahan sa Barangay Carabalan kag Barangay Kabadjangan. So subong Biyernes nga adlaw October 7 until further notice kay amo na ning natabo why naman to may nabilin to sa area. And at the same time ang alkalde man si Mayor Alejandro Merasol sang Barangay Binalbagan bangod sa encounter man ang Barangay Biao kag payaw sa Binalbagan ginsuspend man nga ang klase kay kaiping lang ni sang Barangay Carabalan nga lapitanay lang ni sila although lain-lain sila iya nga banwa. Ti amo ning epekto sa ni Bombo Lindsay sining inaway sining encounter nga ini kadamo sa mga residente ang nagkala displays. Ti balik diri sa amon sa may syudad sa Bacolod na subong day 7 na sa Mascara Festival. Ti ongoing man ang pagsinadya may mga padako-dako maskara partisipahan sa mga pulo ka mga kabaranggayan and then may ara man sang tournament dribla ang billiard tournament yari gani diri ang world champion nga si Efren Bata Reyes kag si Francisco Django Bustamante pero wise lak daog Bombo Lindsay kay ang ang partisipante nga si Jundel Mazon halin sa Cavite amo ning nagdaog ya sa billiards tournament. 128 ni ka mga players agin participate sang mga players nationwide sang billiard. Amo ni so far mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kay sa Bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bomboan Bombo Radio Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas.
Sige, mayang aga, Bombo Radio Western Visayas sa Mundari mga balita, syudad sa Rojas, kagbugos nga probinsya sa Capiz. Sa amon diri nga dengue cases, may ara na kami diri sang 4 ka mga napatay na sumugod sang Enero 1 tubtob Oktubre 1 sa sini nga tuig. Sunday sa pinakaulihi nga provincial dengue case bulletin. Kung sa diin gani, sa interview man diri sa Bombo Radio kay Dr. Ramon Alex Nolasco, ang pinuno sa Capiz sa Provincial Health Office, ang kalabanan diri sa mga pasyente ang nagapang idaron sang napulo tubtob 19 anyos. Ang tawag sini ang populasyon ang ara sa 30.57% nga sa sina nga nagapang idaron nga masami nga ginaanhan gid ginalatnan sang balatian nga dengue. Kag so far diri sa amon may 749 ka mga kaso sa nasambitahan nga balatian. Kag may ara man sang clustering diri sa amon sa probinsya sa Capiz pag-abot sa dengue kay man siyam ka mga lugar diri ang na-record nga may clustering sa Banwasang Dao, ang barangay sang Matagnop kag Manhoy, sa Sigma naman ang barangay Manggoso, sa Mambusaw ang poblasyon proper, sa Maayon poblasyon Ilaya, sa Pontevedra barangay Takas, kag diri sa siyudad sa Rojas 3 ka mga barangay ang Dumulog, Mungtong kag Tiza. So mo na ang mga lugar nga may clustering sang kaso sang dengue. Kag sa gihapon pahanumdom sang amon diri nga Capiz PHO sa mga pumuluyo nga i-practice gid dapat ang ining 4S, no? O kung sa diin gani pangita mo dira ang posible pangitlugan sang sang lamok nga may dala nga dengue. Di syempre nagahimo ka man sang self protection na kung malain pa matsyag mo dira kasang early consultation, kag syempre ang fogging kung may ara sang clustering sang balatian nga dengue sa among nga lugar. Sa dugay namon diri nga balita, subong gid lamang o kung kagabi may ara sang aksidente sa motor siklo sa Dalanon. Kung sa diin gani diri patay gid ang driver sa motorsiklo, naging kilala kay Pocholo Antonio, 24 anyos, residente sa Santo Rosario, Banwasang Dumalaga. Kung sa diin nakabunggo ini siya, aksidente nga bumbunggo ang iya sa ginamaneho motorsiklo sa kasugata nga van nga ginamaneho naman iya ni Tercio Villas, nga residente ini siya sang barangay Punta sa probinsya or sa Banwasang Halahala, probinsya sang Rizal. Dead on arrival gid ning si Antonio matapos gani nga nakangkon sang fatal nga pilas bangod sa iya nga aksidente nga pagkabunggo sa kasugata nga van. Kinapahaya nga nagikan ni siya sa Banwasang Sigma ka magapaulit na konta ni mga alas 8 pasado kagabi sa ilang barangay sa Santo Rosario, Banwasang Dumalag o galing kay bangod sa maligna ang karsadahon diri sa may bahin dito sa may bahin sa barangay Nasunugan sa Banwasang Dao, nadulangan niya siya sang kontrol kag bumunggo gani sa kasugata nga van. Kag inibalahong nga nagluntad kahapon nga mass shooting sa may bahin sang Thailand. Kung sa diin gani ti subong nga aga ang update ti 38 na ka mga persona ang napatay bangod sa sining pagpangluthang kag pagpangbuno sining anay katapos ang Thai police nga suspect nga si Panya Kamrab kung sa diin nagsulod sa daycare center dito sa may probinsya sang Nong Bua Lampu sa may Thailand. At sunod ani diri sa Bombo International Correspondent namon sa kay Miss Cleo Rose Hondonero nga ti kun nga man amo gini kadamo nga mga bata kay nahibaluan nga nagkatulog gali ining mga bata nga ini kay man dito sa Thailand. Sunod diri kay Hondonero nga mula ang mga tinaknagid mga alas 2 alas 3 ang hapon laki pinaiyak sa kumbaga sa flow sang ilang pagtulunan dito nga patulogon ang mga bata. So nagakatulog din ng mga bata kag pukaw lang sang ilang mga manunodlo mga alas 3 mga alas 4 agud nga klase naman sila
Kag amo na gani mga alas 2 pasado nagsulod ining sospek bit-bit ang mga high-powered nga mga armas lutang kag may mga kutsilyo pa. Kag way tumalagin pang luthang iparakan luthang ang among pulot nga ginkamatay sang mga kabataan nga 24 na kabilog nga ginalagipahan sang napulo ka tuig tubtob duha ka tuig tubtob 4 ka tuig ang pangidaron. Kagamula gani nga sandig man sa report way naman dire sang pasabton kay mismo ang suspect pag uli niya sila nga balay ginpatay niya man iya nga mag-iloy kag ang iya nga kaugalingon. Ang ila dito sa mga gobyerno ano na nangin alerto na kag hindi naman ini bag-o sunod dire kay Hondonero kay isang tuig 2020 may ano man natabo man nga kaangay nga insidente kung sa diin isa man tuya ka anay soldado ang nang akig bangod sa property deal kag ginpaluthang naman ang 81 ka mga persona nga gintunaan sa kamatayon sang 29 ka mga individual. At yung isang balita din sa among syudad kalbugas ng probinsya sang Capiz, balik sa imo Bombolinsi. Damogig nga salamat, Bomborita, Bombo Radio Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome man, kag good morning, Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas, ang amon man yung managapangunang nga balita diri sa banwas ang Kalibo Isla sang Boracay, kag bugos man nga probinsya sang Aklan, una diri dito sa Isla sang Boracay, ginkalipay sang amon nga Malay Tourism Office ang inibalang pagkilala sa amon nga bantugan nga Isla sang Boracay bilang nagapanguna nga isla sa bilog nga Asya base na sa Condé Nast Traveler Reader's Choice Award. Sunod to kay Sir Felix de los Santos, ining Chief Tourism Operations Officer sa amon nga Malay Tourism Office nga makabig nila nga isa ini ka mabahol nga kadalagan para sa isla sang Boracay. Iti magluwas to sa Boracay na angkon man sang Palawan ang ikawalo nga pwesto. Iti siling pano ni Sir Felix de los Santos nga nagapasalamat sila sa among mga klase sang international awards nga ginahatag para sa Boracay nga ini naka-base sa opinion kag experience sang mga travelers gikan sa nagkalain-lain nga bahin sang bilog nga kalibutan. Ti abalan man naton nga once or subong no nga daw naghaluga na ang mga protocol ti agin focus gid sang amon nga Malay Tourism Office ang ini nga pagtutok sa pag-umwad sang turismo sa isla sang Boracay kag paghatag sang dugang nga kumpiyansa sa mga nagabisita para sa maayos nga pagbiyahe kag maayos man nga pagbakasyon sa nasambitan nga isla. Samtang dugang man nga balita diri sa amon ti subong October 7 opening salvo sang Makato Ati-Atihan Festival 2023. Dito manina sa may bahin sang amon nga banwa sang Makato may pila man to ka mga event nga gin-prepare sila. Pero buwas Sabado nga adlaw October 8 opening salvo naman sang ginakabig nga Mother of All Philippine Festival diri sa amon sa banwa sang Kalibo. Buwas mag-hat-hat man sang iyang State of the Municipal Address ang amon nga alkalde diri sa banwa sang Kalibo pagplastar sang iyang mga achievements sang iyang mga nahimo nga proyekto kag iya pagid nga gusto nga ma-achieve sa sulod sang 3 ka tuig nga pagpungko bilang alkalde. Ti kagabi na siplatan to sang amon nga patrol si Mayor Juris Bautista Sucro nga nag-supervise sa ini nga pag ayos ang mga iwag kag pag preparar man sang opening salvo buwas nga adlaw. Ti pero subong or kagapon kagabi nagumpisa na ining food fest diri sa amon. Ti damo to mga naka-display sa may bahin sang amon nga Kalibo Pasana Park kapin sa 20 size ka mga stall diri sa amon sa banwa sang Kalibo ang nag-participate
sa ini nga food festi kung gusto nila magbakal sa mga pagkaon nga ginapabugal sang amon nga banwa sang Kalibo bilog nga probinsya sa Aklan. Dito ina naka-display sa may bahin sang amon nga Kalibo Pastana Park umpisa or nagsugod kagapon kagabi tubtubi na sa October 9 adlaw sang Domingo. Amo lang ini so far ang amon nga managapanguna nga balita diri sa banwa sang Kalibo Isla sang Boracay kag Bugosman nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapangunang nga balita ti wala pa sa may nabaton nga guidelines ang Department of Health Region 6 may kantanan sa ginanunsyo sang Central Office nga coronavirus disease benefits para sa healthcare kag non-healthcare workers. Tisuno diri sa kay Arnold Celestino, ang Chief Administrative Officer sa Department of Health Region 6, announcement pa lamang ang ilang nabaton kag ginahulat pa ang guidelines nagikan sa Central Office agod nga ti mahibaluan nila kung ano ang coverage sang amo nga budget. Sa iban panamon diri nga mga balita ti hindi kontento si Police Regional Office Director Police Brigadier General Leo Francisco sa investigasyon sang Special Investigation Task Group Pali Bosfer o kunining Paluhinog Libaw Bosque Fernandez. Tisuno sa iya, mahinay nga dalagan sang or mahinay ang dalagan sang investigasyon sang amoya nga task group. Di sa masunod nga simana masukat sa isa ka bulan ang natabo nga krimen apang titubtob subong Bombo Radio Western Visayas wala pa nagkakuha ang 30-member task group sang pahayag sang pamilya sang mga biktima. Samtang sa iban pa diri namon nga mga balita ahay di wala diri sa gyapon nakasabat ho ang Department of Public Works and Highways Region 6 sa ginapangayo man nga paathag sa mga officials sang banwa sang Pavia kun nga ti ang aganan flyover ang girder sini nagliwas di wala pa gani natapos to sa Ungka flyover nga issue. Are na naman sa aganan flyover na naman idako na giniya nga huol sa amon diri Bombo Radio Western Visayas ang ginaobra sang Department of Public Works and Highways kag sang International Builders Corporation. Kahit isa nasiling ko na magluwas sa Ungka flyover, may aganan flyover pag nga titanan ni ara sa may banwa sang Pavia. Ang sa aganan flyover nagliwas ang isa sa mga girders, wala nagangot sa isa ka porsyon ti tuman niya kadelikado. Ang silinganis ang kilala kung Uswag Iloilo nanginwasaag Iloilo na kuno yagwa ya dere Bomboan. Ay, actually bala Bombo Lindsay, nagabilib kami sa ano gani man sa Iloilo. Grabe gid nga development. Pero mag-amo sina yang suska delikados ng flyover nyo. Kay in fairness kamo may pinakamadamo nga flyover pero sus, grabe man. Ano ni man? Dok ka substandard, dok ka ginaginansahan. Gede na ano nga pagkasistema nga kadelikado man sinakatama, Bombolinse? Bandi ang ila de theme song abi Bomboan, Silent Night, ang especially International Builders Corporation, kaya ti wala gigasabat, pero lang tawon taginabi kung sa riini kapasidad nila. Kaya patawag ni sila mo sang Iloilo City Council, subo nga adlaw, balantayan ni kung makadto ni ang official sang Department of Public Works and Highways kag sang International Builders Corporation kay tiba sibla i-ghost na Manila ang mga opisyal diri sang syudad sang Iloilo kangay sa ginimo nila dito sa mga opisyal sang Pavia nati wala gid ging kadtuan ni Assistant Regional Director Engineer Jose Alfruto di makatilingalahan balabong Radio Western Visayas ano wa ay gina monitor sang Department of Public Works and Highways sa mga infrastructure projects nga ginahinom nga mapatuman abi dari kay do mga tampuhaw anang in resulta balabo wala gid sang pulos Boborita. May dira maglay sa inyo Bombo Lindsay. Diri gani sa mo no. Kung ipatawag man ang katapos ang DPWH padala lang sang representante nga white hinung-anon bala or wala bala sang madalong gid nga pagintindi sa ginapamangkot sa ila o manggali dira sa inyo ining IBC dong kilala man ni Bombo Lindsay nga dumaayo maninila nga hinimuan nagapakita sila sang hindi maayo nga proyekto ay Bombo Lindsay. Di may mga information kita diri nga nabaton nga hindi na yan nila hindi sila specialized ng International Builders Corporation kuno sa infrastructure projects, especially sa mga flyovers, sa mga taytay. Diba si galaway-laway guro sa kwarta, Bombo April?
Bombolensi basi tuod kwarta lang gid ang ginalagas nga kuha ina nga project iti tuman man kapalpak nakita man namon ang inyo nga mga ginpost nga video kag picture sang ini nga nasambitan nga proyekto kay ti daw kalayo-layo man to ang diferensya Bombolensi daw hindi man iniluwas para sa mga pumuluyo dira knowing nga ang syudad sang Iloilo damo man dira nagakadto even kami dira diri no sa probinsya sang Aklan even ang mga taga-iban man nya kaingod naton nga probinsya nagakadto man dira titani ginkay uman sang maayos ini Bombolensi. Amo gid iti kinahanglan niya sang publiko subong sang paathaga nagikan sa International Builders Corporation kag mangin sa Department of Public Works and Highways. Kay tinagaantos kag padayon nga nagaantos ang commuting public bangod ya sa ilang nga pagka-incompetent. Sige lang ala na gid ang akon nga checkpoint Okay, ko na pagbalik sa sige. inyo. Salamat gid Bombo Radio Western Visayas. So ay naman kita yung mga kabi namin nabilin nga tiyempo. Standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo Zalde for the second. No? So saliwat sa aton nga mga kabombo, sa aton nga mga kauturan. There's Christmas in the air, you can feel it. It's 79 days to go before Christmas! Sa gihapon, ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo! Bombo! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang